Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, La City 2, Mayang Gabi, Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayang gabi Aksyon Bray, no? Sa aton mga listeners, ari atag naton lakat sa aton nga chimpos ni nga gabi. Webes kita karon September 3, tuig 2020. Naga-impluensya sa kapungsuran naton ang habagat o kung southwest monsoon nag-aapekto dito sa pinakapunta sa naminhan sang Luzon. May active tropical cyclone kita nga sagwa sa nga aton PER. Aton siya na mataan kagina sang aga, no? Nagagiho ni siya aksyon Bray. Dulong sa naminhan na sidlangan. Bumaliskad karon ang iyang movement sininga hapon. Pakadto na siya, nakatungdan o kung west-northwestward. Halin kagabi, kagina sa kagaon, ginabantay-bantayan siya doon nagapalagyo sa PER naton. But sining hapon, nagakwan ini siya, bumalik siya, west-northwestward. Basi magpangot pa man lang sa PAR, pero ang iyang direksyon pakadto gyapon sa norte. No? Tropical typhoon ang iyang classification ni may international ni siya nga Hansen. Subong sagwa isa sa aton PER, no? Kag-ari siya kapin sa 1,620 kilometros ang kalayuan sa nasidlangan sa gihapon dito sa pinakapunta sa naminhan sang Luzon. Nga ari siya sa 20.7 degrees north. Kag 137.5 degrees east. Manugbangot siya sa aton nga PER sa latitude sa longitude. While may persa ini siya nga hangin kapin sa 150 km per hora, madlos ini siya masobra sa 185 km per hora. Nagadalagan ini siya karon sa sulod sang 15 km per hora sa nasilinggo kagina. Direksyon na katungdan namin nakatungdan o kung west-northwest, no? Kag padayon kita diya nga makaagom sa maayong nga timpo, may pag-ugo mga aton kalangitan hasta nga magalong mo ng aton kahawaan nga may idulot ini naligwin nga mga pagulan sa iban nga bahin sa aton probinsya kag subong man sa Metro Manila nga tuga ini sang habagat o kung southwest monsoon kag localized sa thunderstorms. Dito sa pinakapunta sa naminhan sang Luzon sa gihapon, mahinay hasta sa may kasarangan nga
puyop sang hangin magahalin naman ini sa nabagat na nakatungdan pakadto nakatungdan ukon southwest to west. Kag sa iban nga bahin sa aton pungsod ari kita dire magahalin ini nabagat na sidlangan pakadto nabagat na nakatungdan ukon southeast to southwest nga may makanay asa sa kasarangan nga kadagatan. So lato nato nina ang threat ni bagyong Haisin, no? Sa dire particularmente sa aton probinsya may pag-uum-guom sa gihapon nga aton kahawaan at nga magalumon ng aton kalangitan nga may idulot ini naligwin nga mga pagulan nga aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag-ara lamang sa mahinay asa sa may kasarangan lamang pagdupoy-dupoy sang hangin nga magahalin ini nabagat na nasidlangan pakadto nabagat na nakatungdan southeast to southwest. Maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros, pero ang western seaboard nga aton sa Kabisayan nagapabilin na niya sa gihapon nga mangin makanay at sa kasarangan lamang ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Kaga alas 12:05 karon sa kaagahon ng aton hunas 1.3 metro ang kadalumon. Ang taob ang hunas magabalos alas 5:25 karon man sa aga sa takos ng 0.3 metro ang kanabawon. Kag alas 5:34 siningapon nagtunod si haring adlaw magabutlak ini siya alas 5:35 buwas sa aga. Hari kita sigapon 26 degrees Celsius o kon 78.8 degrees Fahrenheit. So, ang muni kabugusan sa aton lakad niyo po sininga gabi. Tingala ko man ginagapaang-paang kay layo-layo na gin man Sir Gan, ano? Layo-layo, pero kung hapon gan nagagalom-galom. Amo niyang isolated rain showers yang ginadulot sa kabukiran naton. Yes, sa iban nga dira na yun sa sur, no? Sa sur kag sa central. Even sa norte, makita naton may mga galom, siguro damol gid man ang accumulation sa rainfall. Sa mga umagro ga ulan gid Sir Gan, no? Mga bukid-bukid abi. Variable. Ginalantaw naton rain accumulation niya hindi gid man tanto. Medyo moderate lang. Moderate lang siya. Sige. Sir Gan, salamat gid. Sige. Action bye. Maying gabi ka. Maying gabi gid, sir. Thank you, sir. Tulot tawhay palibot ta maka-aksyon. May man gani no kay ining mga sa mga normal years ba lang nga way tablas ang COVID-19. Sa amo ni nga mga binulan action hence grabe experience sa mga ulan, no? Tapos bagyo diri kung isa may ara pa sang tagtatlo ka bagyo nga nagasunod-sunod, do mo na bla. Subong daw medyo kulo-kampante siya. Guro ginakuan man ginabulabalanse man blas ang panahon ang sitwasyon naton nga hindi pa ta maka move on ka maka-overcome sining nasambit nga si COVID-19. Tidungagan pagkikita bisang bagyo kundi matamaan na gid kita, no? Kabalo kitang Ginoo ara gid yan nagaubay sa aton. Amat-amat na ni si COVID-19 nga matunaw pila kadlaw. Dira na tama ka-aksyon makahambal nga ang Ginoo ginatistingan gid lang kita. Sige, ang hugot nga pagtuo lang ining aton dire kag ang proper or protocol da sang health naton ang ginamando sang aton sa authority amo ning sundon ta para sa ikaayo ta mga ka-aksyon. Anyway, sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang Kasuban kag Kabakyasan. Alerto lang gid 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time la City Nuwaive na antes kita mag-umpisa formal sa aton sini nga pagpangalagad ang angat pangaton pagpangayo gabay ubay giya sa aton sini nga programa gikan sa mahal nga Ginoo plus nga tinagapangamuyo gid kita now nga ining si COVID-19 pila ka adlaw mamat-amat na gid man nga madula mga kaksyon ang mga nagpositive hindi na madugangan pa ka mag-alalayo ini. Ang mga frontliners naton subong naga-amat-amat jutay man kay iban gina-isolate ang kaugalingon nila. Kamay pa Ginoo nga ikaw nang bahala sila nga mag-alalayo ini sila kag makabalik sa trabaho.
agod maatipan sini mga pasyente subong nga yara sa mga tagsa-tagsa ka mga hospital, O Lord. Action Radio Philippine Standard Time, La City, Jess na. Anyways, naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas sa mga aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa mga Twitter account na follow la Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517. Sa aton sa mga viewers bisita lang sa comment section. Ang inyong mensahe ibutan lang dira kay hatagan tagid ina karon sang hostisya. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Onboard na Tob-Tob las 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga mga balita sa aton sining pagpangalagad subong gabi mga kaksyon? Kung ano ang bantayan ay naton sining COVID-19, padayon man ang pinatsanay diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Sining hapon mga kaksyon, isa ka ginakabig nga drug personality ang ginlothang patay dira sa may Purok Balinday, Barangay 2, sining syudad sa Bacolod. Upod niya pa iya sining nga kahagugba. Ang iban nga balita sa lokal mga kaaksyon, ang kapulisan aton diri sa Rehiyon 6 nakalabot na sa 43 ang nagpositive, 3 diri sa 43 mga kaaksyon mga non-uniform personnel. Kag may isa gidya ka patay, no? Grabe man, no? And diri sa Bacolod may ara sang 5, kag sa Negros naman 3. Pero ang iban sila naka-recover naman kag ara na nagapa-relax na lang kay back to duty naman sa madali nga panahon. Samtang diri sa Barangay Tangob Kaina may nasapwan man patay. Pero to daw gin heart attack ato iya, no? Nakitaan sa kilid sang suba mga kaksyon. Karon sa syudad sa Bacolod, check na to na mga balita. Kabalo ka ang dako nga problema naton diri. If ma-remember ninyo, last 2 nights ago, sa interview na to ng UWA, nga kuno suro sa ila ang bago nga guidelines gikan sa IATF National. Nga ang mga OFWs nga mag-aabot diri sa aton, mga returning black, hindi na pag-ipaagi pa sa 14-day nga mandatory nga quarantine sa mga facility, kundi rikta ka na sa imo sining home sweet home action ends. Amo ning gusto sang IATF according to UWA. Pero pamangkot sinong ga-recommend sini kay ang UWA mong gabayad kag nagasalo sa mga OFW. Ayhan IATF agid bala o kun UWA nga nagdupahan na kay way na inogbayad sa hotel sa dalagko nga mga balayran sining OFW. Diri sa Bacolod may mga tika nga himuon na diri, no? Na-interview na ni nagligad nga gabi with Action Dale Salazar si Councilor Israel Salanga. Nga pisar nga amo ning sitwasyon nga papulion rikta, pero dapat i-monitor gid sila gyapon sa barangay. Dapat lang kag mangin disiplinado ang OFW naton mga kaaksyon. Now, check taman karon sa Bacolod kay sini nga adlaw may ara or nag-abot diri sa aton si Deputy Chief Implementor sang IATF Visayas nga si Milkia Diaz Makaksyon o Milkia Diaz Feliciano. Nag-meeting ini siya. So isa sa mga nagtambong dito amo si City Administrator Ang nga karon daw ginakabig siya ng Emergency Operation Officer sa center naton diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Ano bla ang mga mando kag mga himuon diri sa Bacolod base iya kay Feliciano ina hibaloon naton karon mga kaaksyon. May koneksyon sining OFW sa Negros Occidental kay ina nag-meeting si Governor Lacson sa tanan nga mga alkalde sa bugos nga probinsya. Agod nga i-plastar ang ining OFW. So, base iya sa nahisugtan sa mga alkalde sang Negros Occidental kag mga opisyal sang Kapitolyo Provincial. Ang mga opisyal sang Negros Occidental
luyag sa gihapon niya nga i-quarantine ang mga ROFs naton. Ang mga pagapululi diri sa ton. Dapat gid lang. So meaning, kung ano man to ang order sa IATF, hindi nila to sundon, no? Kag tiyan mo na, dapat i-quarantine na gyapon ining OFW. Gakadlaw kita gani kay nagligad to suliton ta ang Undersecretary sang DOH nga si Maria Rosario Vergire nagahambal nga ang kausa sang pagdamo sining nasambit iya nga mga community kag local transmission sa Bacolod kag Negros. Amo ni ang nagpalauli nga mga LSI. Action firing line. Ti karon na mga OFW, pariktahon mo puli sila balay. Ti karon na disgrasya na karon. Although nga ini sila negative na dito ang result sa origin nila dito sa Metro Manila, pero way ta kabalo kon nga ang iban diri nagpositive na. Action firing line. Ti way gasalalan to actually, no? Ang gobyerno naton subong daw lain subong, lain buwas sa sininga ahensya, lain man ila, lain man to sa piyak. In short, way nagasynchronize ang result kalabalda ang mga LGUs naton. Action firing line. Amo na matuntod ng istorya dire pero pakaronan tani. Paplastar tani with Action Marlon Henavia. Na yung ganing Negros Occidental kayo, naghilusugot ang mga alkalde nga diya, i-quarantine tani sila. Nagapinalak gani igwa da sa quarantine facility kay gusto na gid magpauli. Ano pagid ayhan ko i-home quarantine mo sila ba si kabalo man ta nga mga OFWs naton, mga disiplinado man ni sila, mga masinulundon man ni. Pero may itig pipila gina iya nga mga wat-kawat igwa sa balay kag kun ano-ano pa. Action firing line. Sige, i-plastar ta na karon mga ka-aksyon kag iban pa nga balita sa aton sini nga pagpangalagad. Action Brian Warden. Action firing line. Mang lugayawon ko sa iban nga mga balita dito sa nasyonal. Dito sa nasyonal baw si Attorney Harry Roque ang presidential spokesperson sang Pilipinas. Ang balya nagnubo kuno ang kanamuon sang Pinoy Action Hands sa bulan sang Hulyo nga balang tawag sina wala trabaho. Nga nakatrabaho ng iban how do I ini ang base mag-action sang Philippine Statistics Authority o kon PSA nga sa bulan sang Abril do dito ganitong timbuok to do si kwan mo si COVID-19 17.7% or 7.3 million ka mga tao ang wala nakatrabaho. Pero pagtupa ko sa bulan sang Hulyo ara na lang sa mga 10% equivalent ini sa 4.6 million katawo nga wala sang trabaho. Tinalipay pas na. Action firing line. Nagnubo-nubo gunong pamangkot diri sa Tons Negros di kumustak tade. Kabalik na mo sa trabaho, naka-income, okay, nakatrabaho, action hands. Ang pamangkot bilang income. Action firing line. Makabuhi ang income o ano nga sitwasyon. Amo nang dako nga palamangkotanon. Kambal diri ni Harry Roque, amal niya pagbukas ang ekonomiya at nakabalik-balik sila. Aminado man siya nga ang grabe nga wala pro trabaho dito gid sa National Capital Region. Ang PSA, garo ba si dito wala nag-survey man sa NCR? Abi kadto kamo sa mga kaprobinsyahanan para makita yung katotohanan. Action firing line. Sa iban nga balita mag-aksyon, ari masubo nga balita, galikit diri sa aton sa Pilipinas. Gina-base mala na kon pilang income naton di mo. Kabalo ka sa Southeast Asia mag-aksyon nga mga pungsod. Ang mga Pinoy nga nurses kag mga medical technologist action na hands. Amo yang may pinakanubo nga sweldo yaw sa ila trabaho. Ang Pinoy di sa aton, ang sweldo kada bulan sa mga nurses naton ara sa 40,381 pesos. Tikon diri sa aton yang i-base naton sa economy naton kag ang daily naton nga needs black action hands. Okay naman ang 40,000, din ka pa mangitang ibang gani aralan sa tag-Gismil buhi man. Depende garo sa pangabuhi mo O kundo bakal diri bakal didto ka so hindi man maintindihan ti kulangon ining 40,000 no? Sa Vietnam Action Hands, kabalo ka pilang sweldo sa mga nurses nila dito, gaabot iya sa 62,200. Grabe, no? Amo na mga nurses na ton diri, nagapaamulya sa ibang nga pungsod, kaya dito dako gid man income. Pero gasto man to 40 man. Now,
ari pa gina pinaka the best pag-election hands no, diri ko anay sa kwan sa Indonesia kag Thailand. Ang inasweldo sa mga nurses nila to pamati kamo na. Wala ni guro COVID gid dinaguso ni mga nurses Pilipinas plagyo si Bagya Pungsod mo. Tag 79,000 to 83,000 ang sweldo sa Indonesia kag Thailand. Tidako na goods niya katama, no? Ang Singapore, area tumatagingting, ya duma nurse si JA mo. Kapalok action J, action hands sa sweldo sa Singapore, mga kaksyon sa nurses nato dito, mga nurse nila. Ara sa 236,400 pesos. Action firing line. Grabe nga sweldo, no? 236,400. Grabe, tiyan mo nang iban nga daw maanogin magpadulong sa Singapore. Pag-graduate nila diri sang nurse sa aton sa Pilipinas, or nursing rather, kung magkuha sila sa lisensya nila, certified na sila, nurse na, matrabaho lang na sila din sa mga private hospital naton diyo, sa tag-isa ka tuig para work experience ang tawag sina, kag maglupad sa gwa sang pungsod. Kailangan di ka maglupad si mga pungsod kaya imo nga sweldo di sa mga, sa mga private hospital. 70,000 pesos. Naman, work experience lang gid no? Da mo sinabla. Anyways, masubo nga kamaturan diri sa aton sa pungsod Pilipinas, mga kaksa. Action firing line. Ang ilang mga medical technologists naman niya dito, ang Pinoy di sweldo ta ara sa 29,444. Sa Vietnam naman niya, ara sa 57,000. Sa Malaysia naman niya 82,000. Ang Singapore purti kasuluya gini Singapore yun. Singapore action hands 210,000 medical technologists nila dito. Action firing line. Kwerte. Anyway, sa ibang nga balita mag-aksyon, si Kwan Attorney Harry Roque naghambal nga hatagan sang emergency power no, sang Kamara si Presidente Rodrigo Duterte agod nga resolbaron ang alleged nga korupsyon dira sa Philippine Health Insurance o PhilHealth. So, sunod diri kay Roque, mga kaksyon, kung mahatagan sang emergency power si Duterte, wasako niyang PhilHealth, dula. Ikwa o niya tanan ng mga tao dira nga nagahimo sang katuntuhan. Action firing line. Ini dako ni nga kwan, dako ni nga bulig ini para malocate tagid kung sinong mafyada o sinong tunto gida sa PhilHealth nga dira. And kung si Roque pagri kuno pambalon sa ining Universal Health Law, ang PhilHealth dapat dulaon na ni wasako na ni kag islan sang Philippine Health Service, mga kaksyon. Kay para pwede mo pang palayason tanan nga mga bulok nga mga tawo nga nagatrabaho dira sa nasambit iya nga ahinsya sa gobyerno. Action firing line. Ati wala ton tariya kung ano gid man ang sitwasyon pila kadlaw, mga kaksyon. Total may emergency power nga hatag sila ang Kamara sa kay Presidente Rodrigo Duterte. Diris Bacolod ang emergency power nga ginhatag kay Mayor Bing, ginalalisan pa nimo. Dito ginalalisan man, pero kung naman malaning makabulig, mga kaksyon, nga abi nga hindi ta paghihatag ang podera para mawalaan ta kung sino giblang tatay-tatay kag sa likod sining mga yawaar nga mga tao da nga nagakawat sang kwarta nga aton ginabayad sa PhilHealth. Action firing line. Pero masubo nga balita sining pandemya ho, kay according iya sa PNP, ang kaso nga rape, mga kaksyon, sa Pilipinas halin sang Marso 17 tubtob 31 sang Agosto naglabot sa 3,016. Ang kada adlaw nga may rape action hands, 18 ka tawo perming biktimo. Dabo na kwan manyak sa Pilipinas sining pandemya nga ini, no? Tuod, no? So ikumpara mo sa last year, ara lang sa tag 8 cases a day. Todo 3 pilo, no? Porte, no? Ang mga manyakis Pilipinas sining COVID-19 nagaginuwa man. Action firing line. Hindi man sila magpaulihi, mga kaksyon. Actually, damo paman balita pagid sa gwa sang pungsod sa Pilipinas man, pero di nagid man too much nga. Ay pabalot ta sa buong gabi dito sa Lugagmay. Ang update sa aton sining cases sining positive, labay-labayan tala ni anay. Kay kung kaysa inang adlaw-adlawon ta update publiko ta, adlaw-adlaw man sila nga nag-anxiety action hands.
nagasala man espiritu lang kunamo na ganito kunamo pataya. Action firing line. Pero kung labay-labayan taman lang man ng COVID-19 nga duway na taga-report sa mga patay di nga positive. Ni mga tao duway naman lang sa pakman gani ah. Action firing line. Pero halong lang gid kita. Halong lang gid kay hindi tamabalan ining nasambit yang kagaw kung dili siya nagalinusot mga ka-aksyon. Action Brian Morden. Action firing line. Last 25 Aksyon Radio Philippine Standard Time mga ka-aksyon. Anyways, diri kita sa lokal, no? Kay kabalokang ginatutukan subong diri sa Visayas, amo naman ang syudad sang Bacolod. Ang Bacolod subong ang cases diri sa aton ara na sa 1,113. Check ko ba or 73 in or 13, ano? Sa syudad sa Bacolod. And i-short ko lang karon ang naka-recover diri ara na sa 381 out of 1,113 mga kaksyon. I-check ko biliwat bikon tama ning akon nga numero. Sang cases diri sa aton sa pungsod 73, no? Sa Bacolod 1,173. Ang naka-recover diri ara na sa 381. Kag ang active mga kaksyon ara sa 766. Ang masubo diri i-check ko ni karon kon Action Dale amo na gid man ni ang patay Action Dale. 26 na kabilog patay sa Bacolod. Uy grabe man ni man. Do 17 man ato sa nagligad to nga may nadlaw subong 26 na. Bangod sining COVID-19 mga kaksyon Bacolod na ginambal ko. Action firing line. Sa Negros Occidental, ang case sa Negros Occidental ara malang gani iya sa 566 so. Pagkatapos ang naka-recover diri is 102. Kagang active diri ara sa 457, ang patay sa Negros Occidental 7 mga ka-aksyon. Action firing line. Sige, na diri sa Bacolod subong may ara sang meeting naman, non-stop nga meeting ay diri para mahatagan sang solusyon. Ginakuha or ginashare ni Feliciano Macaksyon ang mga formulas kung ano ang ginhimo nila dito sa Cebu, sa ibang nga lugar nga na-contain karon ang curve sining nasambit iya nga si COVID-19. Kagiban pa nga mga ideya kay Atilio Frankly speaking mga kaksyon niya, ang Bacolod subong may mga barangay subong sa Bacolod yung nga puwertes pagkadamo ng positive. Action firing line. Ang barangay Stefania palinong-linong lang pero mga isa kagatos na gani yang nagpalasitive sa barangay Stefania. May iban nga mga barangay nga tag 80, 50. So muna nga nagdamo kita diri kag inang tigahatag sang chaos o kon kahadlok kag kasala sang aton sini nga pumuluyo mga kaksyon. Action firing line. Si Mayor Bing Linardia nagahimo na tikang like for example ining pagpatuman liwat sang QPAS nga instead today ginidog ini September 6 to 19 na naman kay iban nga mga QPAS way pa na panagtag sang mga barangay. Amo na makaksyon nga gin-isol anay. So, damo na nga tikang ginahimo nga ton si Alcalde diri syudad sa Bacolod kag ang miyembro sang Interagency Task Force lokal mga kaksyon. Action firing line. Sige, check nato na may mga panibag-o nga mga hitabo diri sa syudad sa Bacolod. Last City 28, makuha lang ta action hands, pila ka bilog na itira, mabalik lang ko dayon mga kaksyon dira lang kamo. Padayon ka muna pamati sa Action Radio. Kaupod si Action Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad la 7:29 Action Radio Philippine Standard Time. No? May pinamangkot gyapon diri parte sa QPAS nga ini sa umpisa iniliwat sa subong 3 Huwebes, buwas 4, 5, Sabado sa Domingo nga adlaw, no? Mag-umpisa ining QPAS and ang tanan nga mga borders diri, mga checkpoints himuon man sa aton sini kapulisan para at least maka-action ma-secure nga ang mga ara nga mga ngalan sa QPAS amo lang gid sila ang makagwa mga ka-action. Action firing line. Pangabay taman sa mga barangay officials naton, mga barangay kapitan nga once gani naghatag kamo sang QPAS paki-explain man gamay sa mga nagabaton sini, no?
sa mga nagabaton sini because nga may ara sa nagabaton mga kaaksyon nga inang kulang ang ila sining ihibalo. Ang iba nagapinamangkot pa sa aton kung mangayo pa sila barangay clearance, etc. etc. nga sitwasyon. Ang iban kaluluoy kulang sa pagpension. Di dihon taman hindi kay kung managtag kita ka Q-Pass dayon talang kabilin da nga daway sang nihay kag nihoy. Action firing line. Ang iban way man dan ga pamati sa radyo, way man ga Facebook, way man kun ano-ano nga sitwasyon. So kamo dira nga nagapanagtag gamay nga eksplikara nga isulat nyo na ngalan sa pamilya nyo, 4 kamok bilog, and kadagwa nyo, amo ning gamiton nyo, hindi pwede kadungan, no need na ang ano pa nga mga barangay certification kung arang ngalan da sa Q-Pass nga ina. Ang iban may explanation na amo ng iban nga pinamangkot pa kung anhon nila ini. Action firing line. Anyways, kung alang-alang pa Action Dale, alang-alang pa, sige balikan tala na karon. Unahon ko lang si Action Marlon Hilavia, gikan sa Kapitolyo Provincial. Kaya iyan nga balita, pero tema niyo, ang aton sining gobernador sa Negros Occidental, nag-meeting kay na sa mga alkalde sang probinsya. Ang pinaka-main topic dito kag subject matter nila, amo iya ang pag-istorya kung anong dapat himuon sining plano sang pagpauli rikta sa mga OFWs, mga ROFs, mga kaksyon, sa ila sinitag sa mga puluyan nga ti kulbaan tay. Action firing line. Di kay na daw nahilusog tanto kuno nga hindi sila magpasugot nga papulion rikta kundi i-quarantine sila anay. Panigurado lang. Dito mapaktan ining si COVID-19 napisar nga ini sila mga negative na gikan sa lugar nga kunin sila halin. Pero may mga kaso na kita din nga gina-quarantine sa hotel o may nagpositive ba? Action firing line. Sa dugang detalye. Capital reports. Yab Action Marlon, hinabi Action Mar, may gabi. Aksyon na maraming mayong gabi sa mga lamang hapon na tapos-tapos dihon ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang niya sila isa ka pahina nga sulat address sa kay Director Jose Roberto R. Nunez ang chairman sang Regional Task Force COVID-19 kag amuman ang Regional Director sang Office of Civil Defense Western Visayas. Ang petsa September 3, tibo silingon subong gilamang kay resulta ni aksumbray sa ilasri nga online meeting kainasang udto upod sa mayoriya nga mga alkalde sang banwa kag syudad. Ang sulat aksyon na bray nagasiling ang pinakapunto sang sulat nga nagapamatok sila kag mga LGUs diri sa Negros Occidental sa bag-o nga guidelines nga ginpagwa sa NIATF nga ang sinuman nga mga ROF, Returning Overseas Filipinos, nga may negatibo nga resulta kag nagka-quarantine na sa ginanin nila sa nga lugar, Manila man kon Cebu, pagabot di pwede na makadiretso pulis balay. Amo nang bagong guidelines ang NIATF. Ano sila kasigurados na, no? Oh, so amo ning nabutang action bride diri sa sulat ni Gov Lacson. Una gid naintindihan ni Gov kag sa mga alkalde kung ano ang tinutuyo man sa tong guidelines. No? May tuyo man kung tani nga mahagan-hagan ang kaso sang COVID-19 kag mahagan-hagan manang kabalaka kag ti siguro reklamo sa mga ROF Damo gid man nagsumbray reklamo mo nga ibantak-an na bala. Nga salinga naghululubag na ning amon nga ilong tutunlan ni. Mostly ginareklamo sa mga ara sa hotel kay nabuta na gid nga 14 days lang, 14-day mandatory takatapos 20 days na sila way mangyapon ganing o iban way pa maswab, iban way pa result, di mo nagro reklamo sa action manlon no. Yes, may kaso gyud man nagsumbray nga muna mo ang bisablan na lipatan gali nga mayara sang dapat sila nga mayara gali nga dapat ipagwa ang molecular laboratory sa una nila mga test nga ginpatigayon bangod sang kadamuon kag pagtumpok-tumpok na siguro asumbray. Do na. Nabutang dere sa sulat nga ang Negros Occidental naka-record sang una gid nga COVID confirmed case March 27, 2020.
Dumduman ko ni babayi ni isa nga taga Banwa sa Ibi Magaluna. Yes, amo ni. Kag dasig man to nga isa nga pag-ayo action bray. May arap ko kan record da sa isa nga pagpasalamat mo. Sang naghalin siya sa hospital sang Silay. Dogin pagpagwaya, dogin palakpakan sa todo. So, moto siya. March 27 action bray positive na siya. Kag ato action bray OFW ginsundan sang LSI pagid ay kadua, no? Kag as of August 26, 2020, naghambal si Gov nga ang confirmed cases sa Negros Occidental 1,162 as of August 26 subong 2020. Pero nagwa subong ya 566 na yuman. Amo na ginagawa di kapag ang confirmed cases sa Negros basa mo na subong? Basi ginbasihan nila corona do basi kon simana nga record basi ra ang kwan basing bag-o lang nga inang tawag gani ang 4 day to lang nga lockdown basi amo na guro. Sa nabalaan ko nakita ko sobre 28 ang new confirmed cases sa buong Negros Occidental 28. Oo. 28. Tiriya as of August 26 nga basihan sa sulat ni Gov. 1,162 confirmed cases. Sa amo niya kadamoon 45% nga nagpositive LSI. 35% domestic transmission. 15% OFWs. Hambal ni Gov sundon gihapon namon diri sa Negros Occidental kung nando ang nasaad sa Resolution number 67. Ining Resolution number 67 Action Bray Series of 2020 dated August 31 sang NIATF nga dapat strict ang pag-enforce sa mga measures gyapon sa mga ROF. Dapat immediate facility-based quarantine. No? Munisa. So amo ni gapon nagsobraya basihan sang Negros Occidental sa simple nga pulong ni silang pasugot. No? Sa mga ROF da nga magbalik diri why ka mo choice bangod amo ding luyag sa mga local government units, provincial government. Bisan mayara pa kamo sang negative result nga i-present dapat quarantine gikamanay for parang piyo-piyo nga magpulis balay clear ng lawas nyo. Yes, bisan sino na malanda na maningatikang sa mga LGUs nato na sa probinsya Action Mar. Ang stand sang taran-taran nga mga mayors kani Gov tanan nga ROF must be treated, quarantined at the place of their final destination. Kung nagpuli ka taga hinubaan ka nga ROF, hindi ka na magdiretso balay mo, dito ka na quarantine sa hinubaan. Kag hindi gid siya kadiretso kay sugaton man siya sang bus or sa lakyan sang LGU. Nabutang pa dali ang mga ginasubject sa test halin sa Manila will be a waste of effort, time, and valuable resources. Ngaman kay nabutang sa sulat, napamatud-an na, proven, may natabo na, nga ang nag-negative, nagpuli diri sa Negros Occidental sa Bacolod, nag-negative result, may present man, halin sa Metro Manila, ginkwaan liwat, nagpositive. Bangod, ginapatihan nga basi samtang nagabiyahe dira nakuha iya ang infection. Bisan negative na to sila taran-taranti. Way ta kabalo gani amo na ginhambal ta naton gani nga way ta ideya kung ano ni si virus di ni galusot, di ni halin nga aga tupa la ni siya gaigo sa tawo. Senador Edgardo Angara, nagkabasihan tala tong kaso ng negative na. Nagpakuha liwat, nagpositive liwat. Nasulitan pagid. Oh. Pero ining luyag sa mga sa local na to the Action Mar, i-quarantine sila sa mga facility nga himo sang lokalidad or i-hotels la liwat. ROF dapat facility quarantine sa LGU. So ano ni sila, i-hotel ni sila or dito sa quarantine? Depende Action Bray sa mga quarantine facilities sang banwa kag syudad mo. Mayara iya Action Bray banwa or syudad nga ang quarantine area nila beach. Quarantine area nila hotel or resort. Kay mangkot da kron silong bayads na. Kay uwada niyan di na pa sila bot kung mag palaso sexy kato sa quarantine facility mo.
May coordination man guro sa OWA ni ang LGU. Interview ko tong taga uwa blati, hindi na lang pa sila bote kay mo nang order sang ITF mo. Oh. Ating LGU sigurado may preparation eh. Nan, amo Ginhambalan nila kaina. May kasugtan sila kaina kag laban-laban nga isa man isang gin istoryahan kaina. May mga LGU sumbray nga nagaprang kaya mo. Way na pundo. Way na sala sa gasto. Kaya tiba, sa ibutang tani mga ROFs ta sa kwan, sa mga schools bla, nga ginpain sang gobyerno para dira, tiba si magrereklamo bla, amo ng problema naman mo? Posible na nga matabo. Posible na nga matabo. Dere sa Bacolod, damo nagsumray sa mga eskulahan nga ginabutangan eh. Correct na. Ilang quarantine area. Ang suggestion sa mga mayors kag ni Governor Lacson, ang swab dapat himuon diri sa probinsya sa point of destination. Ang nami lang sa probinsya kay inablang may isang desisyon blaw. Pag desisyon nga swab na sila, i-quarantine na lang gyapon, way na blaga oppose, way na reklamo ti undi way ka mahimo bisan hambal pa sang uwa nga puli mo rekta to. So ang pag-quarantine sila sa LGU level. LGU level. LGU na siya. Pero kahapon sa interview to bala kay Mayor Bading, kahapon may open letter to siya mo. Ngagin dihon open letter. Ang open letter nga para sa ROF man eh. Nagligad nga adlaw may nag-abot na kuno nga 8 ka mga kadisnon. Mga returning overseas Filipino. Ang open letter to gipabasa ito sila isa-isa. Sa 8 aksumbray, 7 nagpasugot kaya sila nga okay, mapakwarantin kami sa quarantine facilities ang Cadiz. Ang isa lang tong nagpabalibad, kami importante kuro siya nga likoton sila sa nga balay, pero antes sa gipasugta ng Sunbray, pinamangkot sanay mag-strict home quarantine ka, may kagulingan ka nga kwarto, may kaugulingon ka nga comfort room, kung kompleto man sa way man sa problema, pasugtan sa. Okay, tiyan mo ng pagsulundan sang DOH mo, di ba? Ikaw, home quarantine ka lang kung may kaangay kasi na nga pasilidad sa inyo to. Hindi man halos saran nga mga returning naton diri kompleto sila nga puluyan na guro action man mo. Pero kung nara ka sa LGU quarantine facility, kompleto ang sumbray mauma sa imo mo. Para sa Cadiz, libre na tanan. Libre na. May nurse ka pa. May nurse pagabantay. May pulis pa. Pagkaon. Dalan sila action bray. Sang ila sa nga mga kinahanglanon. Basta masigurado mo pang kagalingon mo puli sa inyo balay. Yes. So, amo nang pinakatinutoyo action bray na sa mga opisyal naton sa Negros Occidental. Hoping for your consideration. Mo nabutan din sa Loyo. Permado ni Gov sa mga lamang hapon. Kag padala ni siguro boss. Ay, by the way, boss action bray may ara sang pagtubang sa media. Si Governor Bong Lacson. Pero ano man subject for approval pa action bar or decision na ginanila ya? Subject for approval sa padalaan nga si Director Nunez eh. Si Director Nunez sa Sumbray, Regional Director, siya ning mapabalo sa nasyonal. Okay. Hindi man Sumbray pwede nga magmatomato lang dayon niya implement sa ni ang Negros Occidental. Ulotong gid nila approval sa. Di violation eh. Kung basihan tagid violation. Pero kung ikaw da OFW pamati subong returning OFW ikaw ano tag sana returning overseas Filipino. Sundon tan nala ni gurong ko 14 dias guro ay gibang problema action bar total ari ka nagin mandis Negros. Tema nang siling sang migok blang kon sulay ka sulam basa ka ligo kan lang. Sakto na. At least pagpuli mo after 14 days o 14 day nga mandatory nga ini. Pagpuli mo to yung sulhay kay 100% blaw. Imbos paminsaron mo nga kadagwa mo way kay sang ginapanomdom mo base kon may ano kun ni daga katahap ka magakosako sa imo sa miyembros pamilya. Sakto na abot ka subong. Rektak gidya puli to sa inyo balay. Pero bisan doon di ka man guro kay gaduda ka man sa galingon mo. Way ka security. Tido delikado gidya gyapon nagsumar. Mo man lang simple. Buwas sa Sumbray may mga dalagko nga development ni kay nga man. Natubang si Gov Bong Lacson sa makatapos sa media dara sa may Capitol with Assistant Secretary J. Gonzales, ara si General Feliciano. Nga nagtener sa mga upod ni si Mato bla. Siguro laban-laban boss si Mato ba si Araban. Sa babalaan tagi na Sumbray
Kay sigurado kung concern ni malabutan gini question. So meaning hindi lang Bacolod subong ang ginahikutar di pati Negros dala sa action bargli ni. Pati ang Negros. Okay, amo ning ila sa nga mission di mo. No, ni si Mato ni si Feliciano ni. Hindi sila magbiya di nga tubtob di mahatagan isang di ginman niya dalayon nga pagdula kundi mahatagan lang sang kasulbaran ka mapagadagan ng kaso. Ano, ti mayo gina. Anti sila maghalindi kundi kompletuhon na lang bilog ang probinsya kag Bacolod daw. Yes. Kita mo tong Dumaguete to? Zero positive na. Pagkabati ko ba ko nami baka Lagos Dumaguete ba? Ina kung kasulod kang halin kas Negros Occidental. Hindi kung makalusot ka sa mga syudad kag banwa nga magyan mo. Kay may mga restrictions sa silang sombray. Ang rason sa iban siya gamay man lang Dumaguete, mostly hindi na subot silingon sa dako o kung gamay depende ina sa disiplina kag kun anong mga formula nga ginagamit nila dito. Dumaguete City is capital city sang Negros Oriental. Kag amo nang una ging kulbaan pa naton kay dito pa nag-ululo na positive to. Correct. Gasinala kita sa may kasakay ka sa series muni mo na igumuron kita pa din sa buong ang lala ang sitwasyon no. Ti kabay pa nga mo man ni matabo di sa capital sang Negros Occidental man sa ulihib la nga mag COVID free. Mabugtaw tablayo ay nabla. San upa ni man? Gali kay 26 ang patay. 26. Kapulbaan tuod. Kag isa pa mga tao dito way ga-unite may action mark, no? Implementar ang alkalde mo na may nagakontra. Kadamo maalam. Gani man. Kung hindi magihong alkalde kagay TF, hala sagi man kadamulay. Ti way gid pasingad tuan gobyerno. Amo na siguro sobrang isa sa i-adjust nila no. Dapat kung tali binuligay na lang kung para mo lang sa katapnaan sa COVID, dadalan tani anay. Correct na. Tapos may subong may nagduso pa nga magpaubra sang quarantine facility. Kung din pa to nga hindi na ganay pagi-quarantine mga OFWs, amo pa yan magduso-duso sa quarantine facility. Amo na sa mga pamangkot ang sombray nga pasiway ni parte-parte sa December. Kaya pag-abon plastada. Dasig lang yung Dasig lang. Apat. Pero 3 bulan sobra. Dasig lang. Amo na yung pinakasubo gid nga December gid. Sa balay ka na lang Enjoy with your family na lang Muna lang ginaton. Yes. So boss tutok lang dari sa Action Radio Bacolod. Sigurado ko talagko ini mga development magahalin dira sa Kapitolyo Provincial. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hedovaya una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial. Tiyan mo na ang resulta mga ka-aksyon sang meeting kay nahulaton ta kung ano ang pasingadtuan sinitaran-taran. Pero tino ka budlay sang sitwasyon Karon pagbalik naton, try naton nga malambot gid si City Administrator M. Ang kung ano ang ila sinin na hilusugtan or mga hilikoton sa Bacolod subong with Feliciano, no? Amo ni siyang ginatawag iyang Deputy Chief Implementor for IATF diri sa aton sa Visayas. Tigin balik-balik nakita diho, nagpululi na ni sila to sa Cebu subong nagbalik naman kay dapat tutukan gid ini. Kung ang lain ng action hands, bisan ano pa nahimuon ni si Mato, ni Feliciano, ni Leonardia, ang mga taga-IATF di sa ton, kung kita nga mga tao, mga tig-abagol kita, kag do kita pa yung maalam sa gobyerno, di man nagyapon maubos-ubos si COVID-19. Action Firing Line. Ang pinaka-the best din nga himuon, once nga magmando ang gobyerno, ubay lang gid kita, sunod lang tabla, follow lang tabla. Kay sigurado ko within 1 month, 2 months abi nga nagasunod lang kita kung anong gusto sa gobyerno, ay I'm pretty sure ngayon si COVID-19 maamat-amat ni padula dis Bacolod. Action Firing Line. Kalik yung kisa ko damo gid sang ultimo gani nga mga utod tada porting reklamo anong kauno namon di mo na sacrifice ta anay for a while. Sang sa mga sakripisyo kita sining COVID-19 forever ti ano na lang na karon. Action Firing Line. Amo na mabugat dira. Anyways, last 48 ni nga bahin dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon, pampabakod sang aton Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala. May gabilang sa kay Archie Ray Alipalo. Ang dumagiti zero COVID-19 may isolation quarantine facility worth 40,000 plus million while Bacolod damo COVID cases wala pahimo quarantine facility. May gaduso na. Duso pa lang. Kadugay. Salamat gid Sir Archie Ray Alipalo ha sa pagmonitor. I love you. Si Chris Vilma Reyes Araman kinanglan ang cooperation ta. Yes. Si Jen Oisiser Araman, good evening, Action Bri. Monitor always sa imo sining program. Salamat gid sa inyo, ano? Nakatutok man makaksyon Rosalie Guadalupe, tama damo malam sa Bacolod nga wala sa lugar basta makakomentar lang. Lawrence Harder naga-monitor man sa Bago. Chudi Malaga, good evening, Action Bri. Mangkot na ko tani may truck ko karga balas halin sa kuwari sa Moises Padilla pakadto sa Bacolod kinahanglan bala HQ pina. Anong kinahanglan ipakita sa checkpoint? Kung may boss kada ngayo kada permit or barangay clearance muna nga mo ng trabaho mo. Ivaniza Esperta Gilyang, good evening, Action Bri. Monitor lang ko, sorry late ako. God bless, keep safe tanan pamati aradyo sa imo, Action Bri. Salamat. Rimar Hicano Haliasgo, good PM, Action Bri. Monitor lang kami di sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castellana. Tamiyaw ko lang dayon family Haliasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Tapayan, Laureano, Pagsugiron, kag Cabalfin family. Kativer Araman, Edwin Pineda, Franco Villanueva Osorio. Good evening, Action Bri. Monitor lang kami di sa Estancia, Barangay Mandalagan. Keep safe. Pipa Persley naman niya, ako, Action Bri, conforme ko i-quarantine gid, no? Hindi pa pulion kay way sigurado na hindi sila magwa sa ilang mga puloyan. Dumduman ko amo na ang ginhimo Bacolod kon waay ako magsala. Nagdamo ang positive. Ang iban gagwa dapat maximum ang bantay kay para sa aton tanan nga positive o kon hindi man. Correct? Josephine Lobaton, hi tita, good evening. Naga-monitor subong daily gid sa program. Thank you tita, good evening. God bless dira. Jocelyn Kalamaan, Eden Villarosa Araman, yes favor gid ako ya i-quarantine or stay home. Liza Monticastro, may gabi, Action Brian, watching kag pamati gid ako diriya. Permi sa duha Qatar, Action Brian, lihog ko bi great pinalangga nga board member Ernesto Tinto Bascon. Happy birthday, God bless and more birthdays to come. Yes. Ceres Chavoso, laga lang balunggay kag inumon. Mayo na nga ginatrangkaso base amo pa na ang bulong COVID kay kami amon man nang na inom namon. Yes. Love kabatingan ga monitor man. JR Takalinar Agire. May gabi, Action Bri, monitor lang kami diya sa West Africa. Bow. Sa West Africa, keep safe. Mga ka-action, God bless, Action Bri, salamat. Sige. Si Klein Kabaron sa Hong Kong, Araman. Eric Moico, good evening, Action Bri, kag sa tanan. Action Bri, smoke screen lang na ang ginhimo sa PhilHealth diversionary tactics. Taktikang pusit. Malinis ang tuod na isyo. Yung unang-una, ang Chinese invasion, ikaduha, ginutang sa China na trilyon, kundi nagkadto ato ang kwarta. Ay, nako. Si GR, ayun, nabasa ko na. Okay. Mark Anthony Castor Delgado, good evening, Action Bright. Tamiyaw ko lang si Tita Dada sa Andes Bukida, Manila. Thank you, Action Brian. Sige. Mary Jane Balyo-Alio, Mega Action Brian, monitor lang kami diya. Barangay Handumanan, halong lang, God bless. Sige. Thank you. Ronnie Villanueva, monitor upod ko asawa kag mga bata, Action Brian. Salamat, gid. Madam Elina Garpa, panawagan sa aton tanan magpangamuyo. God tatanan. Negros was asking to help us to pray. Entire Negros Occidental, God bless us all. R.C. Litan, good evening kay kada patay COVID ayon bisan niya nga may cancer gin stroke o may TB gura. Tapos amo na damo kuno COVID sa Bacolod High.
Mary Jane Mendoza, salamat. Norberto Moroy Trasona, good PM Action Brian, please greet Trasona family watching live Nolido Street, La Castillana. More power, keep safe or stay safe. Salamat. Si Raydan Velasco, naga-monitor man, salamat gid sa inyo dira, no? Ara man si Donna Castor Navarro, good evening Action Brian, Action Radio, namangkot lang ko tani kung ano ang status sang pangatagay si Trans diri sa Bago City daw, wala gid balita. How? Ano bala, may hulaton pa kami or wala na para hindi man kami magsagay asa nga wala. Why madala ang bago sa Second Trans? Bakulod lang to siya. Joseph Pacifico, good evening Action Brian, gamonitor kami ni Subonga, Barangay Baliwagan, San Enrique, Hurada, Magbanwa, Santos, kag Pacifico family. Harold Malacaste, Araman, Ana Mandri Gusrob, hay nako, maskin ano pa ina nga ilis. Nadula, Malacaste, ara. Joseph Pacifico, nabasa ko na. Ang gay Gusrob, nadula, pagbasa ko, no? Raydan Velasco, Purok Kawayan, Nan, Handumanan, salamat gid. And kay Romo Pasaporte, salamat gid sa pag-monitor. Okay, sige. Binsky Dagomboy, nag-monitor man sa Villamonte, salamat gid. Agustin Torres, good evening Action Brian, pag-greet lang kay Mr. Manuel Idrada, sa Punta Taytay, stay safe, God bless, kag sa imo idol, double halong gid, kay daw hindi na gid masaligan aton palibot. Gasige taas COVID, prayer, nagid lang kita. Yes, thank you gida. Eddie Jones, Kalinaw, good evening Action Bri, enjoy watching from Iloilo City, happy listening, Kalinaw, Lacson, Reyes, De Los Reyes, God is good, get safe Action Brian, happy listening, Himamaylan City. Olive Prado, Gargaritano, good evening Action Bri, always monitor program mo diri sa Riyadh, KSA, God bless and keep safe everyone. Juan de la Rama, Manghanis, good evening Action Bri, nag-monitor kami diri sa Charito Heights, Manghanis family. Okay, sige. Ang Malacasti family sa Sumag, si Harold, salamat. Stephen Magbanwa, good evening Action Bri, ang mahambal ko lockdown bala, kay bawi daw wala kahadlok ang mga tao, God bless Action Bri. Garcia Gigi, Gloria Ortega Casas, good evening Action Bri, regarding bala sa pagkuha sang medical certificate sa City Health, ano oras gid bala ang pangatagay number kay 4 AM nagkadto kami gina ang linya labot na sa Burgos 200 lang hasta 2 hours namon ninya gutom kami inding wala kami kabato number. Ting iban guro do dira na naguro gatululolo gid. Kay para makakuha number baw kasubo man no. Si Let's Canada naman niya. Good evening Action Brian, favor naman pa shout out sa nephew ko birthday subong Renren Amarila. Nagamonitor gina sila upod ni mamaya tata Amarila. Floyd kag Anjo Loren sa Pandanon Silos from Tita Maymay and Tito Uyeng, thank you very much, salamat. Si Eden Villarosa, multabig amon para madudla ang tawo. Si Red Javier sa Barangay Kabog, Eva Nisa Esperta Gilyang, why gid gasunod mga tawo damo gid gapadayaw, wala face mask, ginalagaw ga agbayanay pa kag kinadlaw. Ginsitsitan ko nagdinalagan kag nagkinadlaw ay mga pasaway kaulugtasan. Ulugtasan. Sige, balik ko dugay karon na alas 7:58. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio
sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Action Radio. Magkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga italag na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon kabulaga pamati sa Action Radio. Kaupod si Action Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:03 na sa aton sining nga pagpangalagad. So mga panahon mga ka-aksyon daw kadamo na gid sa mga balatian nga daw hindi mo na mahangpan ng mga balatian, no? Dapat mayara na kita sa food supplement sa lawas sa mga ka-aksyon nga muni makaproteksyon. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, Firing line. Mayang kabilang kay Maymay Alagaban. Way na untat nga naga-monitor diri sa aton sa Action Radio Bacolod mga ka-aksyon. Salamat gid kag siya kuno nga
partner dira. Naga-monitor gid sa aton sini nga pagpangalagad. Good evening, Action Bri. Monitor lang kami di sa barangay Naga sila Carlota Sri, Dolor Catinoy, Esther De Los Santos, Carlos De Los Santos. Salin kay 305. Salamat gid. Sige. Good evening, Action Brian. Gaobra ko da Bacolod, babalik ko da sa Lunes, makasulod ko da Action Bri. Basta may ara kasang permit gani or ID, company ID, pwede ka gid kasulod, na? Good PM diri sa barangay Inday Uya, Barangay Vista Alegre. Ano ni man? Buwas mga tag sang home quarantine pass, pwede pa kami kaobra sina, hindi lang paglawag ang ako number. Pwede pa kami kaobra sina. Anong bot silingon man? Kung gaobra ka, ngayo ka sa boss mo sang mga certificate balada, ID, o kung ano, kay once ka gaobra ka, hindi man kagalit pag-i-intra, ngalan mo da sa sa home quarantine mo, pas nga ina, basta gatrabaho, ikaw. Na? Ang ibutang dato lang, way nagibla ubra, tapos ang ubra libot-libot, landa, gua sulod spuloyan, nga kuha ka virus kung may tsansa, tiyan mo nang inapamutang da. Tamyaw ko family Manulong, Ricomo, Sildora, Pirater, amay ni Biboy, Marilyn Bandel, Marjon, Marel, Rielilen, Rex Jr., Ricky Boy, Ilio, ang kapanamyaw, Rubilin Inia, sang kinabong 1, halin sa kay 3922. Halin naman sa kay 8575, Action Bri, may gabi sa imo, family Pitua, Gante, Nek Galinia. Sili, salamat, Gineka. Halin naman sa kay 1080, good evening, Action Bri, hindi pag-kumpara ang sweldo sa NARS. Sa ibang nga punso diri sa Pilipinas, kay diriya bisan diin ka nga departamento magkadto pulos kurap. Dito ya wala kurap. Thanks, Gid. Batman ya, away ko nagakumparara. Ginasugid ko lang sa inyo ang sweldo. Papulia sila tanan, kay amo man na gusto sang nasyonal ta, wala ni sila yan nagapanumdom. Mayo na magdamo ang case ti panghakroy baw ka, do nami bla kagton nga mga buli nila. Muyayaw tao. Last 8:07 Action Radio Philippine Standard Time. Hindi pa siya available Action Day. Try na to na bilang. Si City Administrator M. Ang kung available na, no? Basi bla alang-alang kay inablang ara ang may bisita, no? Intindihan tagid sitwasyon sa aton City Administrator mga kaksyon. Oy, may gabi lang gali kay Sir John G. Liba, ha? Naga-monitor subong dito sa Candoni. Salamat gid sir sa pag-monitor da partiklayo, no? Sige. Si Kuana, ayon tani section na Artay Hupon. Action del balita gikan sa siyudad sa Bacolod. Thank you so much sa Good evening, Action Bri. Shout out nephew Yakono birthday subong na si Renren Merila. Ako ni basa ko na kay na. Salamat. Happy gid sila na batian nila, nag-watch sila FB Live. Amo na bata ni Tata, sister ko naging kasal na ikaw ang bestman bla. Partner ta nga duha sa mga bata pata. Siyempre sa Morsyan eh. Sige, salamat gid na. Thank you gid. Si Major Gail gid nga monitor man subong sa aton sa Nokpo. Sige, lambuton ko si Action Artay Hupon, mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kabalo kami mga update man dito mga kaksyon sa siyudad sa Bacolod. Kay alang-alang subong aton sini nga City Administrator basi guro medyo kwan gid, no? Medyo sako gid, no? May mga bisita abi mo, no? May mga bisita. So sa Domingo amo ning ambal naton nga may Q-pass na action, okay na si Action Art. Sige na check naton sini matinian. Sa Domingo, ang Q-Pass nyo, i-prepara nyo na. Kadamo pagid sang wala ideya paano magamit. Si Q-Pass, magamit mo na kung ikaw ang magwa. Ang tatlo kangalan dira nga wala nga ara sa likod, hindi sila kagwa. Pero, kung gusto nila nga magwa, isa-isa lang yapon, gamiton inang Q-Pass, pwede sila kagwa. Meaning, sa apat kamo nga nakalista sa sulod sang puloy-an, kadagwa isagid lamang katawo bit-bit ang Q-Pass nga ina. Kamay pa nga nahangpan nyo na, no? Damo sa nagapinamangkot, kung nga kung pwede nga, bisan wala Q-Pass, makagwa sila nga mga matrabaho sila.
Tiyang pangayo to gani sang aton sining otoridad. Pangayo kamo sang permiso halin sa inyo nga mga sa inyo sining kompanya. Or kung may ara ka na sang company ID dira, amo nang i-present mo sa mga checkpoints, mga kaksyon kay maintindihan na sa aton otoridad. Chinde na? Kung mga medical cases gani, may laktan ka mo pa hospital, maintindihan gyapon na sa aton nga mga kapulisan. No? Kabalo gina sila sang ilang katungdanan mga kaksyon. No? Sige, kung mga update sini material mga kaksyon, gikan sa Bacolod City Government Center ayonta, no? Si Action Art ay hupo ng pinaka mga updates gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio City Hall Report. Action Art, may gabi. May gabi Action Bride, no, grabe nga minitingay sa buong adlaw sa taga City Government of Bacolod. So nakapunan din si City Administrator Enang. Bisan subong daw alang-alang pa siya gyapon ng Action Art to. Kay actually ang ila meeting kay daw siya ning ginbutang din subong in charge pala Action Bride sa may EOC o kon Emergency Operation Center. Kundi isang una ang matabo sila tani pag-insindit ang mahandol sila idalon na lang sa bangin sang IATF at the same time matingog sila sa grupo man ni Sergio Marie Vargas under naman dira sa may nagauyat sang ila sining command center nga subong ginaman dira ni Mr. Aaron Bais nga under ang cluster head sa kay Sergio Marie Vargas. Pero ang luyag matabo iya sang mga advisor naton from Region 7 kag National IATF represented by Dinar Roy Shimato kag ni General Feliciano Melquiades Feliciano nga kinahanglan separately may ara gid sang Emergency Operation Center ang iya sang syudad nga command center separate man ini. Pero ang guwasin ng Emergency Operation Center will be operating 24/7 Amo ang initial na itong ginang pagswilanon kay Sergio Marie Vargas. Kay actually siling niya ang may hand sining nga maghatag sa complete details sa ilang meeting. Kay ang system na ito among gina-finalize in action by mo. Galing dito Laguna sa Sir Jones Gua kay in a way ang iya focus sa subong dalay pang logistics ng ibutay kag permahanay sa mga documents mo. Ay galing. Na process bla. Importante ina nga hindi man makapinta kabalo ka damo man sa gina-follow up kag may budget man actually ganing CDR ning mo. Na allocated atong marumduman mo supplemental budget nga gina-approve sa council nga mo man ginatrabaho niya sa iban nga kinahanglanon on COVID-19 campaign magyapon sa City Government of Bacolod. Now, masikon sige pa kay halin pa actually kay na no mga early 11 in the morning lain to group ang meeting ni CPAD ang pag-chat niya sa akon. Pero lately nila naman sila ni General Feliciano naman. Actually, sining hapon nagpa-research siya pero pag tawag namon sining gabi do alang-alang gid dati intindihan tagid sitwasyon niya Action Art. Gani basi kung may mga gina-finalize sila sa mga system kay actually ang matabo sila ni Sir Jones dapat well coordinated mo kasi unang pag-intindi ka kundi atong mga contact tracers na itingog sa command center. Subong na niya na lang na sa Emergency Operation Center para at least ang ma-synchronize wala ang pagsinulod sa information. Kag ang makabaton sa first hand information will be the Emergency Operation Center. Yang pag-intindi ka subong ginaman ni City Administrator Ang. Ini subong ang sistema daw may kinalain gini Action Art sa nagliliga dyan, no? Insubong yan daw may ara sa mga sistema na giniya nga pasunod Action Art. Correct. Kay sa ilan ni Sergio Maria sa command center kundi halimbawa subong mag-call ka sa city no sa 117 mangayo ka bi bulig o response ng ambulansya halimbawa may mga nag-positive o kung may suspected case of COVID nga mga symptoms. Ang matabo ni Action Bray, ma-jump off o kung ma-alin sa 117, ihaboy sa command center ang information. Ang problema, subong kay kung pag-abot sa command center, ang matabo sini, kung kuhaon bisang command center ang patient, na suspected COVID patient, hindi pwede nga sila lang malibot-libot kung mangita hospital, Action Bray kung din butang mo.
Oo, kaya buwan sila ni Sir Jomari, basi ko malibot-libot na kami bilog gabi, huwag kami bladalan sa pasyente. Nan. Yang siya ka system, na gina-finalize diri, magaboy information to nga may pilik upon, tatlo na ika-ambulance siyang gina-assign sang command center, paagi sa DRMO, sa cluster head ni Sir Jones, na ginaman naman ni Sir Aaron Baez, tatlo ina ka-ambulance, no? In this, nga mag-response sa COVID cases. So matabo sinisiling niya, ang initial parang niya nga na ka-attend siya kaina nga ang matabo, ang Emergency Operation Center, amo niya, set up kung ang pasyente, halimbawa may patient suspected nga case, sila to ang mangita sang dalalaan sa pasyente. Ang pag-intindi ko, amo ni Bacolod Queen Mercy Hospital, amo ni sila ang nag-discuss nagligan mo nga gamiton nga facility nga dalaan sang mga mild nga mga symptoms sang COVID-19. So hindi tagaling nila ma-preempt since nga sige pa kaina ang nila meeting kagway pagid finality kung ano ang setup kag system sining matabo. So importante tani ni ang kay City Administrator Emang galing kay amo ni sabtunot nga daw why gid tempo siya. Umpisa pa kaina sa udto nga communication na tanong bay. Now, pero malisok lang ko very quickly sa pila ka ma-update para. Kundi, nung duman mo nagligad, nag-approve ang City Government of Bacolod sa SB balangan session nila to. Ang supplemental budget, if you remember, kundi may 28, kundi ko sila 28.7 o 27.8 million. Ang budget tong allocation for the City Engineer's Office para ni sa action by sa improvement sang pinaka-maeskulahan nga nag-exist na subong as quarantine facilities. At the same time, atong idugang nga pulo pagid no katugang nga mga eskwelahan nga gamiton diri in case gang influx magdamo pagid sa mga LSI and local cases nga magda-positive to serve as the quarantine facility. Now, kung isang primero to, nagpadala na ang City Government of Bacolod sa sulat sa Department of Education sa ilang intensyon nga ang ining napulo no nga dugang nga mga eskwelahan improve sa City Engineer's Office with the budget allocation pero kasi hindi malami karon sa improvement sa school kundi gamiton pa ni sa iban nga makinanglanon dira no sang sa committee niya abi. Now, ang ila sulat niya nagligad nga may apid pa gani may ginpadala pa tong approved resolution nga address sa Department of Education sa national. Now, ang isa sa mga development action by, may ara ko subong bago nga guidelines, kaging papanaog ang DepEd National nga ang ilang instruction diri sa local, sa regional office, kag diri man sa Bacolod School Division, nga kinanglan ang city magpadala sa communication or mag-seek sila yung mga sila approval sa National Interagency Task Force o NIATF. So, lain na siya, bago na siya ka-guidelines. In fact, doon kahapon na nagkabaton, ang talatapan ni Councilor City Robero as chairman of the Quarantine Center Action Team, naging-inform siya ni Ma'am Sales na mo ng latest guidelines. So, bangod sini, ang plano karon ni Councilor Robero na mag-istorya kay Mayor Bing Radilla, agad magpadalaliwat, no? Upot sa iya sining committee sa sulat direkta na dito sa National IATF. Pero nagapati si Councilor Novero, sila niya possibly kuha naman lang niya. No? Daw part na lang siyang process. Pero nagapati sa iya, kampante siya nga may ara na sa pagpanugot kay Moon ang Department of or even ang National IATF since kasi sila man encourage sa DepEd nga dimuligan ng LGU, especially sa mga quarantine facilities, kamuning schools ang available nga pwede butangan. Now, kaina nag-check man siya kay kundi may mga nag-graduate nga mga LSI, na ang isa pagit nga may moratorium, no, ay mangyapon biyahe subong sa may LSI, sila nga naglaka-laka, naging makunag-jutay, nagitman, ang mga nagatiner sa quarantine facilities. Pero tingkabalo kang iba din ng school sila gamit sa mga positive nga nag-serve as healing center mo. Yes. Pero sila nga na iba na lagyan man, may mga bakante na subong na available. So amo niya gawon nila
And most probably, inspection nga after ko mapadala nilang communication, paagi kay Mayor Bing, kag siya committee, nagalaom kag kwan siya, no, with high hopes nga ini automatic man nga aprobahan sa National IATF para naman nga mapadala ang kopya sina sa bahin sa Department of Education. Yaring nga palayag ni Councilor Rini Cito Novero. Sugod kahapon, ginatawagan na lang ang mga kapitanes ng mga barangay, pulian nila para mapabalo, para ma-alert ang mga viewers. Damo na nag-graduate sa mga hotels, damo naman napapauli ng mga OFWs or ROF, sa atong mga LSIs, damo man nag-graduate. Kung may moratorium kita, damo sa mga bakante pa. Subong. So meaning atong additional nga 10 nga plano naton, why pa to nasugdan trabaho subong? Ginasigura na ginapaoperatan na sa aton city engineers. Although, kino-process nato ng tanan-tanan ng mga documentary requirement. May bago naman subong nga requirement ang DepEd. Kinanglan, ma-address naman kita request dito sa IATF National. Ang IATF National, amo ang ma-address na dito sa Department of Education, mga yung ipapor para sa aton, then ipadala din nila sa Regional Task Force pabalon kita. We already did that about a month ago na sila tato kami ni Mayor Bing sa IATF nag-instruct na kapatar gani kita to resolution. Anyway, i-follow up na lang natin. So I will talk to the Mayor about that. Amo naman ang bago din ng policy, and that is a policy relayed to us from our SDS, Ma'am Gladys Sales, naging relay man siya yan, the Regional Director, Ma'am Gemma Ledesma. Okay, sige Dr. Balikan sa Action Art. Last 8:21, gina-facilitate ginin subong ang mga quarantine facilities diri sa siyudad sa Bacolod, Action Art? Yes, Action Brian, no. Dugang dira nga balita kay first part sa interview tang pamangkot siya ti parte ni sa sitwasyon karon nga ginahimo man kag coordination sa city sa barangay. Kay ti ang OFW subong direkta na mapuli sila balay mo. Why na mga hindi na ni maghapit ni cater sang uwa sa mga hotel for 10 days mandatory quarantine supposedly. Now, kung nga ang Bacolod City Action Bay, kundi may top 10 dito nga mga barangay sa Gintumod, nga amuning may pinakamadamo lang nga mga cases nga ti isa karon exist basement sa listahan na ginpagawa nila. And ang barangay Estefania, amo diyang daw may damo gid daw kung top 1. Gin-check na ton sa punong barangay kay para may baluan na ton kung ano ning ila mahambal kag nano ang record nila. Siling ni Kapitan dari Engineer Jerry Tingson. Siling niya ang cases dari sa akon actually kung lang tawon niya kuno action by damo na ang recoveries mo. Damo na gali naka-recover sini. Ang iban on progress ang recovery sa healing center. Kag siling niya kung lang tawon pa mga 30 plus na lang ni ganing bilin sa akon di nga mga positive cases na kuan pa no o ginatreat pa subong siling nga way kabarakan ang public kay ginatinguan niya sa Senator Kapan nga maaktuhan gid ini kay kon may ara gyud man nangin problem last time especially pagdamo dira sang mga insidente mga cases to nagalaki pa to nagligat sang pila ka kuan mo mga residents na nag-positive Lacson Bay nga locally cases. Pero siling niya ang akon talakapan nagapaninguwa gid nga ma-address ni kag dapat kag siling niya kag wala sa dapat kabanakan ang publiko ang pumuluyo niya sa Estefania bangod ang barangay bisan sa tuman sa ako katrabaho na subong kay luwas sa SAP ni kagiban pag nga pagpanagtagalimbawa sa quarantine pass ginatinguan gini nila no nga sa especially ni Kapitan Tingson nga ma-address kag mapasiguro sa public at hindi na magdamo pang cases dira sa area. Yari ang punong barangay sa Barangay Estefania. Kung may record man sa barangay. Ang nabili na mo niya cases, subong niya is active cases is 34. So ang initially yari siya sa healing facilities. No? Iba na gani manug-graduate na, manug-tapos na ni quarantine to sa healing facilities. Okay. So based din sa akong record, ang fairness sa akong record, City Health ni mo. So sa confirmed cases na 72 plus 3, naging mo 75. Ang recoveries na imo nga 36 plus 6, may imo na siya nga 42.
and recoveries. So remaining cases ko subong na lang ganito, pila lang. Ang mga pumuloy, na dapat huwag makabalakan. Kung mga balakan kay ti from the very start kinapatuman nato ng health protocols plus ti considering nga ini active cases subong aras mga subdivision dito sufado kampante kami kaya pos mo lang sildo. Amo na son Brian, no, ang parayag ni Captain Son, if you may isa na lang, iyaman gyapon ni Captain Son, kaya iti isip ko mga damo sa cases na, and then ang instructions ng isang nasyonal, pauli na direkta ang mga OFW nga may aral sa certificate of negative RT-PCR test. Tingin check na siya kung ano kanda doon niya barangay. Sila niya well-coordinated man na siya, kaya gina-informan sila. Kay ang silang ganin ni Councilor Israel sa langgang tingin na siya sa atong interview, although nga amo naman diretso pauli na ni mga OFW, ang ATRO team nag-provide yapon kang city sa salakyan at sunbray nga ginasukat ni mga OFW kung kaso man magamot. Sugaton sa airport, inidulong sa ilatag sa mga barangay para nga hindi man mabudlayan. Di sila ni Captain Son, sila niya ang akon ginahimo kung yung kaso ginman ang mga advance nga daan at halimbawa nga may naibaruan ng mga pamilya nga magpauling nila OFW nga himata na may negative na RT-PCR test. Pero luyag na gani ginayo ng pamilya, please ulig kamo nga mismo kamo na lang sa pamilya nyo regulate o kung isolate mismo sa inyo member of the family na OFW nga maabot. Especially nga dito pa kayo may mga cases nga bisan negative na pag-abot kari sa Bacolod, bisan na time to plan sa mga ginapang-swab, sila nga nagka-positive pa. Yes. So ang kinanglanon natin ito minuligay, iti ang barangay sa gusto kag sa hindi action ba mo nang hambal ni DNR Secretary Roy Simato na ang barangay mo ng frontliner kito sa pag-away subong kan pagtumod sini nga mga areas kundiin ang may madamo nga cases. So isa dira mo ni ang barangay Estefania. Yari liwat balikan naton si Cap Jerry Tingson. Trabaho na yun na for as long area obligado ta magtrabaho unta git wait tamay mo git well coordinated man sa barangay ang ginaamo nang gina-advise ko sa mga pamilya bla nila hindi sila mag-take isang risk dapat isolate gid nila kay lingko protection niyo ang pamilya niyo kay ko may ara nga sa history lingko may ara OFW nga na-swab dito sa Manila negative pag-abot pag-swab di liwat nag-positive. So, amo na na-emphasize ko gina sa ila, talungan yung pamilya nyo. Amo na son tayo, ang parayag ni punong barangay Jerry Tengson. So, sa pila kami natlagurong ubas ko na pala, after nito kung kumusta lang tagtaga na flat page sa kwan, sa HQP, inaguro basi may anak man ideya sila sa city at ang basi pamanlangkon makasabat sa imo karon. Yes. Amo nang pinakaman nagapanguna balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo aksyonar kay hupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Sa aksyonar balita gikan sa syudad sang Bacolod nagahimo sang tikanggid kita taran-taran subong diri suliton ta bisan ano nga tika nga himuon sa aton gobyerno kung may ara sang kakulangan nga pag sunod ang publiko mabulubudlay ini. Action Firing Line. Kay may pagani kuno mag-alaga kasang ginatos-gatos nga mga karniro mo kay isa lang guyoron mo ang tanan magsinunod lang na. Oo, pero kung mag-alaga ka sa mga tao nga amo ning tig-abagol, bisan panghanuton mo nisla kung di ni mamati si mo budlay nisla. Action Firing Line. Ang akon gani ginalantaw diri hindi ta maghulat nga ang natabo sa Cebu nga pinangdalaan to sila sang tuman kadamo nga mga tangke de guerra, mga Rio sang salakyan sang Philippine Army, may mga augmentation sa mga kapulisan kay mga tao to ti daw medyo wala nagarespeto sa gobyerno. Ti diri sa aton basi himuon man na. Tibi ako yung sugot gyapon ko Kiti, tuyo, tadi nga dulaon si COVID-19. Action Firing Line. Sige, ang report action art tatayo po dulong sa aton mga kaksyon sining Evergreen Herbal Capsule. Gina-endorso naton sa inyo. Ini pag... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan.
Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod. Maayong gabi lang kay Rose Guevara, 100% correct action Brian. Inday Blaza, Rakmain. Si Ronnie Villanueva, masunod man na action Bray, di natuman, nadula. Si Kenneth Villejo, Araman, damo wala gapati may COVID-19. Rose Guevara, Araman. Inday Blaza, salamat gina, no? Si Ronnie Villanueva, masunod man na Brian Tao kung ginastrikto lang sa nag-implementar galing ang mga opisyal hadlok mawadan buto. Isa man na. Si Peter A.J. Delarmente. Sir Brian, may ara Action Radio fundraising for COVID para sa mga bakulod noon. May salig pa ko sa inyo sa local government ay na bakulod noon abroad. Willing to help as well buligan tani. Hindi magsagay basol kag reklamo. Ang reklamo di subong porte, hindi mag-insindihan tao di. Ima Rojo Aguilar, salamat gid. Melvin Carbilutes, salamat gid, no? Thank gid sa info. Yes, sir. Mary Jane Mendoza, Romel Sarosa, kung ang concern mo ang check-up points, wala requirements along the way, from Bacolod to Silay, wala pa man border checkpoints. Way pa. Silbeth Yap, salamat. Liz Dance, Araman. Lilibeth Ninia, good evening so Brian, mangkot lang ko tani, quarantine pass, duha kami ni Mr. Ko nakabutang, pero isa lang ang makagwa, paano ni man, kay siya ang ga-drive, kasalakyan namon, ti paano ni karon may, kay hindi kuya kabalo mag-drive, kay dapat aragid para mag-drive, galibog ulo namon. Ding ka mamakadto, mamhaw, kabalo ko ang quarantine pass, para lang ni sa mangumpra ka, may kantuan importante, amo na siya, no? Ang quarantine pass sa ginatawag. Kung may trabaho ka nga magwa ka, upod mo sa mister mo, dapat way ka igabutang imungalan sa quarantine pass. Binuta ang mister mo na lang. Tapos may ID ka dapat sa imong trabahoan. Amo na siya. Melvin Carmilutes, good evening, Subray, mangkot ko tani, may kwaon kung ko ang birth certificate bata ko provincial hospital sa Silay. Ano ang requirements kung magkadto dito, sir? Sa inigaran ko, salamat gid. As of today, way pa man gid bantayan ay okay pa man, bukas pa man. Sa Lunes, abo na Domingo, umpisa Bacolod, barangay certificate ipakita mo na nga may kantuan kay importante gid nga mo na. Rose Guevara, naga-monitor man. Leandre Pancho, so Bri, good evening. Ang LGU kag ang barangay wala gid sang proper coordination man. Ano ang problema kay ang mga OFW ang makalulukoy base pwede mo ma-take up dira sa imo program? Okay. Ang barangay subong amo na may dako nga poder man sa mga OFW nga i-check, i-monitor sila. Pero dapat ang LGU si Salanga na in charge mo sa Bacolod, i-monitor man kamo gyapon. May isa Salanga gid ang gatutok sini. Helio Candaso, good evening, so Brian. Monitor lang kami dito sa San Esteban Village, phase 2. Greet lang ko, hinablos ko, Raymark
Bictran kag mami niya Verds Beltran sa Action Bride. Keep safe. Salamat. Alin Transporto Raman, Joan Nicor, good evening Action Radio, watching in Baliwagan, San Enrique. Salamat. Romy Agsam, salamat kid. Ime Esmeralda Dolido, Love Gregorio, evening Bri, greet ko di si Papa Kito, always ka monitor sa DSB. Johanna Marie Juma, sir, paano biyang mga tricycle driver nga mabakal sa mga grocery or pharmacy? Driver's license, mga pwede na sila kabiyahe ya. Mga driver pwede na sila kabiyahe. Wala man ging control ang mabiyahe. Rene Collientes, naga-monitor man sa Pontevedra. Love Gregorio, good evening Sobray, watching live. Shout out family Gregorio, kag-greet lang ko happy birthday, hinablos ko na JM. Love tita. Si Marite Felizario Haba, Action Brian, good evening. Tamiyaw ko lang Mama Lorna Haba kag Papa Rolando Haba. Pamati gisubong sa kaduhaan ka di sini. Sige, salamat. I love you Mama kag Papa. Grace Mitton Cousins, naga-monitor man. Tots or Tots Bravo. Salamat kid, no? Always pamati si mo program. Thanks, Candace. Thank you. Erla Vega Araman, Robert Yasay, Isyo Kawayan. Ray Jan Tan Villalon, good evening Sobray, monitor kami di Subong Barangay Purisima Manapla, greet lang. Dennis Richard Tibor Roma sang San Enrique kag ang Energy Fans Club. Eric Moico, thanks gid Sobray sa pagbati, halong ang God bless you Sobray. Yes, kamo na sir. Franco Villanueva Osorio, paki-shout out kay Iliko no. Gamonitor gid Subong. Fidel Togle Ortega, Alin Transporto. Good evening Brian, monitor si Toto Alina sa Basbil Barangay Kubay. Monitor man Angels ko Joy, Len always ginaga-monitor. Salamat. Idilaw sa Quintan Victorias, Cabrillos MC sa Pahanukoy Phase 3. Ani Mondihar, naga-monitor man. Bert Heraposco Caraballo sa Hotoda Handumanan. Rolly Diaz, salamat gid sa Eroreco. Dodds Kanyada, good evening Sobray. May mga relatives ka ba diri sa Germany? I don't know. Ermilo to Mulak Alintano, naga-monitor. Good evening Abyan Brian, Kagawad Miloy niya sa Barangay 16. Kagawad, good evening. Okay, sige, salamat. Ari pang iba no. Diana Perez, gamonitor man. Alma Del Mundo Cordero, Helen Marfil, nagamonitor man. Si Aileen Mijares sa Hong Kong. John Gray Katubay, may gabi batch, always watching. Hindi na to, nadula. Nagamonitor batch, Barangay 13. Alma Agravanti sa Bater, salamat gid. Kenneth Vallejo, Rose Gibara. Okay. Nagamonitor man si Linmar. Good evening Sobray, watching Camila Granja Patrol Base. Sige, salamat. Obi-Wan Kabuti, Sobray, good evening. Monitor kami di Tatay Doro and Nanay Linda sa Pahanukoy. Sige. Ang iban, pakarunan ko sa aton sininga pagpangalagan. Las 8:38, balik pa ta karon dugaya, mga kaksyon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Paon tala ning shooting sining nga hapon okay nga daw ga duro man shooting nga di saton. Grabe si Tita Ida ho. Tita Ida Risora naga-monitor sa aton sining nga pagpangalagad sa TV siya blaya galantaw bla hindi ya kay cellphone pag Si Nanay Linda kag si Tatay Ide Mada no, sa Murcia, Blumentritt. Salamat sa pag-monitor. Ginbutang ko nila sa TV. Dugalantaw lang sila CNN. Yan unoy. Action Firing Line. Thank you, Gidra, sa inyo. Naga-monitor man, mga kaksyon, mga utod ta sa Masbati, ha? Si April or Sabia sa Masbati, naga-monitor sa aton sininga pagpangalagad. Maing gabi man, si Banaton nga mga utod, no? Halindiri sa kay Kwa, no? 1418. Good evening, Exxon Briley. Yung Tamyaw Sitio, Jamaica, Jocelyn Calsarin, kag Istoy Locasan. Good evening, Exxon Briley. Always gid kami naga-monitor sa imo rin. Renigali from Silay City. Halong kagid permi sa Virus Idol. Salamat gid. Sige, thank you gid asinya. Good evening, Exxon Briley. Monitor kami rin sa Kansilayan, si Dan Galinia. Salamat gid. Good evening, Exxon Briley. Diri sa amon sa Binalbagan may arid di tigulang nga laki nga galibot sa gwa sulod sang merkado. Wala gamas kapila na sawayon tiga ulo gid. Salamat gid Action Bray. Ano na siya kompleto paman panimuot siya sina. Basi ano man. Halin sa kay 5233. Good evening Action Bray. Tamiyaw ko lang sila ni Calvin kuno kag Calvin Caliejas. Salamat gid ay God bless idol na salamat batian ko lang boses mo happy nako ba. Si Jesus gali Dog Cage naga-monitor man sa Barangay Granada porti maghimo balay kay do bla no. Basi gusto nyo tawagin nyo lang ko. I-check na to na patrol sini Matinion ang ining pagpangluthang sining hapon dira sa Barangay 2 sa Balinday, Purok Balinday. Baka balo naman kita dan kung Barangay 2 da puertik sikat ginada kon illegal drugs ang paghahambalan. Te sining hapon may ginluthang upod ya pang iya sining kuano ang iya sining kuano ang iya sining kagugma no. Ano ba lang
ginturaan sini ng motibo sini makaaksyon. Check na tawing patrol sini matiniyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Action dyan, good evening. Mayang gabi, Aksyon Bray, mayang gabi sa tatanan nga mga ka-aksyon. Sa pila pa lamang ka mga sinimana ang nakaligad, ini na ang ikatatlo nga kaso sa pagpangluthang nga nagluntad sa area mismo sang barangay dos naman sang Bacolod, Action Bray, o grabe sa may area sang station number 2. Kaya nga sining hapon, isa na naman ka-shooting incident ang nagluntad kung sa diin ibulbado, dari Action Bray, ako na patay gid, no? Sining shooting incident, ining isa naman ka 23 anyos nga ginakabig drug suspect nga o kung drug personality rather nga ginkilala kay Felix Olvidado, 23 anyos, residente sa Purok Lampirong, Barangay Dos sang Bacolod. Ini nga shooting incident ang nagluntad sa area naman sa Purok Barinday. Pila lamang ka metros ang kalayon gikan sa area gin mismo kung sa pulian sining biktima Action Bray. Ang natabo sinidre according kay Police Captain Leo Estopa, ang station commander sang Police Station number 2 nga nagapanglakaton sa kilid sang dalan ining si Olvidado. Upod yang live-in partner kagang isa pa ka lalaki. Kay kung dra kabi maglabay sa kilid sang dalan dra sa area sang Balinday, ang tabok ya sin Action Bray ang dako blang compound sang isa kada sikat ka sang isa man ka negosyante sa Bacolod. And then ang kilid sang dalan ginbutangan na dra sang kalat para mabalaan nga mga salakyan hindi pwede kalapaw kag dra lang makalakat ang mga taho abi. Gapalakaton sila, halin na sila sa may barangay hall sang barangay 2. But silingon from Banago area nga direksyon going na sila Action Bray pa downtown area from north to south. Galakat sila, do may pagbinaisay ko nga natabo. Gulpin na lang Action Bray, may naglabay nga isa ka motorsiklo sakay ang ginasuspetsuan kag basis kay Estopa duwa ka mga lalaki. Inalin na lang nila nga ginluthang ining si Olvidado. Isa lang man kuno kalupok karabatian sa mga saksi sa lugar kag natumba ining si Olvidado igo sa iyang lawas Action Bray. Giningagaw ini siya dala sa may ospital para kung tani nga mabulong galing kitigin deklarar nga dead on arrival sa attending physician. Ang mga suspetsado naman nagpalagyo so wala pa karon matumod nga lugar. Ang according kay Police Captain Leo Estopa, hindi pa nila ma-establishar kung ang pinakamotibo sang krimen pero isa mahimo diri personal nga rason o kung abi illegal nga droga. Kaya tinasirasaling ko na ini sa isa ka drug personality. Naligad nga tuig na dakpan bango sa bypass operation gaging kasa sa mga otoridad nakagwa kay nag-apply sa plea bargaining Action Bray. Nahilway gikan sa selda nagligad man nga tuig. According kay Police Captain Leo Estopa, ila pa subong ginaulat kung ano bala ang mapalayag sining live-in partner. Kay kung ng tahon, ang pinakatuyo ng kidri amo ning biktima mo nga si Olvidado, kay upod man antong iya live-in partner samtang nagalakat sa dalan pero wala na ulamid. May isa pa gid sila kalalaking upod Action Bray nga wala man gindalahig sa mga suspetsado sa krimen. Ginapadalman subong sang pulis kung lalabot sa personal illegal nga droga kung naiban pagid lang nga nakaaway ining si Olvidado. Kaya according kay Police Captain Leo Estopa, antes pa man matabo ining krimen nagalinin ni siya sa barangay kay may ginareglo sila. Ginsomon sila ka barangay, agod nga istoryahan, kag plastaron, ang iya di nga mga reklamo, may kaangtanan sa iya mismo nga kaingod, dra seryo sang Purok Lampirong Action Bray. Hindi man basta ang reklamo, kay ang ami angot wala sa aligasyon nga tuyo sa tani kuno patson o kontiruhon man. Amo na bing complaint sining ni Olvidado. So, Baldiri ni Police Captain Estopa, ginalantaw pag ginanila nga isa ka mga balasihan agod nga mabalaan kag matumod kung sino mga suspect sining nga krimen. Una na ito pamatian ay o kung nabatian si Police Captain Leo Estopa. Buong action dyan, nakilala naman natin ito nga doon nga victim nga mo si Felix Olvidado nga sang Purok Lampirong, Barangay 2, Bacolod City. Nga natiruhan ni siya
at around 2:45 kina sa hapon kag nagindala ni sa regional hospital galing lang na around sa dead on arrival isang attending physician kag sa subong ongoing ang aton investigation follow up kita sa possible witness kag sa iya pamilya na may istorya naton kadto sa hospital kag balay naton ni kung sino ang possible suspect naton. Ang crime. Yes, action dyan, balik ina ni at around mga 2 o'clock siguro ni na according man sa pamangkot natin dito sa barangay hall, nag-attend pa ni sila sang sumon sa barangay. Action dyan, pagkakaanan ni sila, meet ni sila sang iyaman na gina-complain. Kag pasang natapos niya mo ito pagpupuli, guro nila sila balay. Dito na to sila siya ning gintiro ni sang according sa aton investigation sa motor riding suspects. So nabali ba si Police Captain Leo Estopa ang station commander sa police station number 2 ginkonfirmar niya Meaning action dyan, ga sinumunay na gidmanis laglay sa barangay, gid? o action break kay ang natabo na according kay Police Captain Estopa amo to ginkonfirmar halin na gid man sa barangay. Ginkatuan nato ng barangay action break gipamangkot naton si Kagawad Felix Del Carmen isa ka mga kagawad dira subong nga nag pamuno man kay tik kabalo ka naman sang sitwasyon subong ni Kapitan na Banguanga no nga nagda-positibo man no so ang natabo sini diri according kay Kagawad Felix Del Carmen nga kaina mga alas 2 sang hapon ginpatawag ni sila ginpasumon sila sang barangay upod ang isa ka XO o kunabi tanod sang barangay Action Bray nga ginkilala kay Jojo Amirante. Kay ang sitwasyon sinadara nga ginpatawag sila kay inigaling si Felix Olvivado nagreklamo ni siya nga sadtong Agosto 30 mga Domingo Action Bray nga adlaw ginaligar ni Felix Olvidado nga siya kuno ang ginhana nga tiro no kung ginaldutayan lang patson no baglabi paagi sa pagtiro sining ni Jojo Amirante drama mismo malapit sa ilang nga lugar amo na bing allegation niya complaint niya Action Drive so ruya gilayon nga mga areglo sang barangay ginpasumon sila kaina nagkadto kay Action Drive sa may barangay ang natabo galing hindi kuno si Jojo ya magpareglo kaya gusto ya gidya magpasaka sang kaso. Pero according to kay Kagawad Felix Del Carmen, kay na kuno yati tapos na ang inistoryanay, hindi gin magpareglo, napuli lang man niya kuno ining si Olvidado o po dia live-in partner kag ila nga ginatawag nga witness kay may saksi sila kunong upod amo ning ngambal ni Olvidado nga nakakita sang krimen. Ang ini naman niya si Amirante according kay Kagawad Del Carmen ara naman to kuno sa barangay hall sa nga mo sina nga time kaya nguna di nga natabong nga impormasyon ginatudlo gid nila nga suspect si Del Carmen mong rather si Amirante Action Bray amo to nga gipamangkot naton di niya si Amirante that time according kay Kagawad Del Carmen wala ya kuno kahalin sa barangay hall kining si Amirante kay naga-inistoryanay pa sila upod sang mga pulis nga nahamtang o kung gindi-assign dira siya mismo sang barangay 2 Action Bray ari si Kagawad Akso dyan? Yes, right. Pa-replay tan lang karon sa kuana sa night patrol para may sundon pagid mga utod tang listeners section dyan? Yes, Action Bray kagkaron ba tayo pagid nila ano pagid niyang natabo sila kay may prior incident pagid ni nga involved si Olvidado kag si Amirante Action Bray anong rason pagid nga wala sa nakahalin bangod sa iya nga physical nga problema kag anong ginhalinan sina no so may iban gini nga personalidad sa likod sini nga naglutang action dyan? Yes, Action Bray. Amo nang kinatulok sa pulis may duwa ka mga persona gin nga lain. Kag may ara nga kaso nga natabo rather ba isa ka eksena nga gilantaw ang pulis nga mahimo ang isa kakilala ni Olvidado mahimo nakabalo na nga daan sang krimen nga matabo before pa siya ginlutang bangod sa pila ka mga aksyon na ginpakita sa isa nila kakilala. Galing hindi malayo nga ma-subject sa for interrogation kiti siya malang ang nakasumon to mo. Yes, Action Bray.
Okay, ti sa tong ginpatawag for areglo, galing kiti hindi magpareglo, mapasaka gid kaso action ba. Ti justify na lang gid niya kung ano gid resulta sila. Pero anong nga sitwasyon ni subong yara sa pulis or nga kwan? Ining si Amirante wala na ginhold ka pulis kay according diri kay Police Captain Leo Stopa nang una-una na nila istorya ang asawa sang biktima kay siya to nakakita kung sinong tagluthang mong nga nakasakay sa motorsiklo Action Drive. Salamat Action John. Yes, Action Drive balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasabuto na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Sonda nyo maka-action ang next sining pagpalayag ni Action John oras ko kulabos na may sugpon ini no. Porte man tabo da sa Barangay 2 kung sino man to sila ti may isa ding amo karon ang napasumon mo. O sila nagsinumunay ni mo ti patay ning kwandiyo ang iban di makakaksak ka iban ka ay sa ka persona dire. Anyways, ay may gabilang kay Sir Romeo Vargas, no? Police Corporal Jervy Hila. While nag-roving sa major streets sa Imabaylan City, kaupod alert team nag-monitor subong sa Action Radio. Sige, halaw na dira mga sirs, nakatutok gid sinimat niya. Last 8:55, may nagapamangkot diri, 65 years old, pwede bla siya kuno ka kwan, kabaligya sa sidewalk abis Bacolod. Check na ton big karon kay kun kabalo ka mag 60 up ang edad mo, 61 up na. Do alang-alang ka magwa sa puloy. Ano mo? Pero konti inang natawag naton para sa pagkaon sa pamilya. Ati may QPAS ka na i-check base may kay barangay kapitan kung tagaan tagaan niya kada certificate ma'am. Sige, balik ko dagi dugaya, dali gid lang. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may gala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na nga'y Sansan anong nakahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may daya pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. May kabilang nagapon ito subong si Mama kag Papa kuno family Artigosa Kustan. Manulong Teresa sa Lupes Pagid, no? Sa Don Salvador Benedicto. Si Mary Jane Mendoza Raman, si Joan Mil nagamonitor man sa Victorina Heights, Rosalina Arellano Espadero sa Banwasang Morsha. Jose Mongcal Torilla and Arniel Gonzalez nagamonitor man. Haylang kuno kay Maymay and family naga-monitor gid sinimat tiniyon. Minda Raman haylang kuno sinablos niya happy birthday September 4 kay Nene Rica sang Kaliling Kawayan Negros Occidental. Sabay ko na namutan tamyaw sa mga gabi pasensya gida. Sa aton sa mga otodoras ta medyo kulambos na. Ang City Health gina reklamo ho. Kortik kuno yang linyahan na kag ang lain pa di kay why kuno sang social physical distancing action hands. Di City Health pa naman kumusta mga opisyal da sang City Health sa Bacolod man. Basi makalaw-lao man kumuda kag mamunuhan yun yung mga tao nga ini. Why na kita sang igo pang oras sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team. Ini sa Action Brian Borden. Magilibati tabwas sa mamagyapon nga istasyon kag oras. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,